Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mafamas sa mahitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasibo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Thursday. Webisita mga kaakson. Webis kita nga presentation mga kaakson sa inyo palatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Kung aton balikan mga kaakson ang aton man nga kasaysayan sa mga adlaw mga kaakson sa itong 2002, October 27, 2002, ang Government Service Insurance System o kung ang GSIS, naman sa equivalent ng SSS para naman sa mga public officials kung government employees mga kaakson. Sila mga kaakson ang nagbakal sang isa kabantog nga painting o kung obra maestra sang isa man kasikata nga pintora diri sa pungsod Pilipinas nga mo sini si Juan Luna. Ila mga kaakson ginbakal ang painting nga Parisian Live sa balor nga 46 milyones pesos sa auksyon nga ginpatigayon mga kaakson didto naman sa pungsod Hong Kong. Si Luna ang naghimo sining 53 by 75 cm nga oil painting sa itong 1892 nga sang uli gin-interpret bilang pagpakita sa isa ka wala matumod nga Parisian lady kag sang ginakabi nga Pinoy hero o kung national hero nga si Dr. Jose Rizal, si Juan Luna kag si Dr. Ariston Bautista. According mga kaakson sa pila ka mga pagpanalawsaw, ang Parisian Life is possibly the last major work of Luna. Angod nga siya ang nagbiyahe sa madamo nga tiyon mga kaakson. Kung ikumpara sa kadamoon sang iya mismo nga ginpangpinta kung sa mga painting nga ginpanghimo iya during the latter years sang iya naman nga kabuhi. Luna was made known of his 3 masterpieces. Kapag naman kamo anong ginpang-obra ni Juan Luna, ang sikat balangas Polario mga kaakson sang 1884, ang Il Battaglia de la Lepanto sang 1885, kag ang Pupil et Roy sang 1889. Ini ginatagan sa mga pasidungog sa mga international art competition, labi na sa Europa, iban pagid nga mga kontinente mga kaakson o kung lugar diri sa kalibutan. Ang Spolarium naman na muna nagadepict sang underground portion sa idalom sang Colosseum Theater sa Rome kung sa diin ang mga falling gladiators kag mga wild beasts ang ginabutong sila kag ginapanugutan sila mga kaakson nga patsonbla ining mga naga-perform drama mismo no damo gini ang nakaibalo sang ginatawag naton nga spoliarium mga kaakson. Ining spoliarium subong ara na hang o kun ara dra gina display sa Philippine National Museum kag ginakabig bilang isa ka national treasure. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz mga kaakson. 59 days na lang o antes ang adlaw sang Pasko kag 66 days naman antes ang 2022. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media.
Aksyon! Johnny Diaz! Balita na patas! Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano bala mga bulubalita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan action reports afternoon edition. Sa aton headline number 1. Radyo. Nagapadayon sa gihapon ang pag-ulan sa pila ka portion sa Negros Occidental. And bangod sang wala untat nga pag-ulan mga kaakson, ang basang pag-aasang DOST pag-asa, bisan pa sang PDMPD, hindi pa niya muning bagyo kung tropical depression nga aton nga ginabantayan. Pero makon mo may 480 na ka mga pamilya nga nag-evacuate mga kaakson diri sa Negros Occidental. Ini may kabugusan nga 1,727 ka mga individual nga rather apektado lang ni sila, no? Sining nga maulanon nga panahon mga kaakson, naapektuhan sa mga pagbaha sa sam ka mga individual o kung sam ka mga kabaranggayan diri sa Negros Occidental lang. Sa report mga ka-aksyon nga nabaton sang news team sa Aksyon Radio Bacolod, makon mo las 12 kay nang takna sang udto ang mga apektado nga barangay sa may Moises Padilla, sa may barangay 1 Poblacion, may nagpadala sa aton sang Laragway sining hapon sa gyapon may mga porson dira nga taas pagidyabalang level sang tubig sa may barangay Rizal 1, 2, 4, 5 kag 6 sa sudad sang San Carlos mga kaakson. Ang abyanta to sa San Carlos nag-Facebook live man kay na kita ginaton may mga areas pa, no? Ilabi sa may Rizal sa may barangay 5 mga kaakson na mataas pagin man ang level sang tubig ko nagabaha pagyapon sa may barangay Lemery sa Calatrava and may ara man sa may barangay Manlocahok sa may sudad sang Sipalay nga apektado sining wala untat nga pagbaha. Radyo. Kung diri sa Negros Occidental may 480 ka mga pamilya nga apektado mga kaakson sining pagbaha. Kabalo ka mo dito sa may Negros Oriental, particularmente man sa may sudad sang Gihulngan. May harap man mga kaakson na 1,001 o kung 1,102 na gani Kung i-intra nato ng isa pa ka barangay, sa may sudad sang Gihulngan, probinsya sang Negros Oriental, nga apektado sining pagbaha mga kaakson. 1,108 rather ka mga individuals, 188 ka mga families, no? I stand corrected. Amo na mga kaakson na kadamuon, sini mga apektado sa pagbaha. And bangod sini, nagatinir ini karon mga evacuees dra sa may gymnasium sa sudad sang Gihulngan. Pero tikay na istorya nato ng pila ka mga staff dira sa Philippine Army suno sa ila. Wala kuno mga kaakson problema kon bulig, ayuda, pagkaon ang paghambalan. Kay nakadisposisyon nga daan ang local government unit kag ang Office of the Social Welfare and Development sang kinanglanon nga mapagkaon, mga hygiene kits mga kaakson para man nga ihatag sa mga biktima kung apektado sa yung untat nga pag-ulan. Sa ito naman nga headline number 3. Sining hapon may ginpatigayon nga bypass operation sa Bona naman. Kapin 700,000 pesos nga valor sang illegal nga droga ang na-recover sa isa ka persona sa bypass operation nga ginkasa sang Bacolod City Police Office. Kay pila ka mga drug enforcement team diri man sa Dakbanwa sang Bacolod. Ang detalye sini karon aton liwat nga balikan upod sa aton nga patrol diri ni una na batian sa Aksyon Radio Bacolod. Radyo. Sa aton naman nga headline number 4. Dito naman sa may Banwa sang Isabela, may isa katapasero nga ginlabo sang iya mismo nga pagkaisaho. Ang rason sa nido wala gurobla pagka-intindihan na mga kaakson na magkonmop danay lang man sa ilimnan. Ining biktima kang sospek. Ining insidente ang pagpanglabo nagluntad sa may barangay Mansablay sa may Banwa sang Isabela. Mga alas 10:30 na ni kagabi. And then mga kaakson ining biktima mo si Rodolfo Camion. 29 anyos, galing kayo nagpangayaw doon sa guro trabaho, bala? Sa kaya Banwas ang Isabela, pero taga Sitio Tambo, Barangay Santol, gini siya. Hindi man maglayo, Kaya loon, handes kan sa Lungon Dampe, Santol naman ng area, no? Ang suspect, kamuli si Benito Camion, 38 anyos, pero tumandok, gini siya sang Isabela mismo. Na-interview nato mga kaakson ng Deputy Chief of Police ng Isabela PNP in the person of Police Lieutenant Dante Balinario. Sunod din kay Balinario mga kaakson na ginom-inom ining magpakaisa
galing kay do gina-mensunan na nga daan sang biktima nga nainit sa kuno siya nga mga bayaw. Tangod sila trabaho bala mga kaakson kay tapasero ni Slamong. Pero tiyamba sang suspect, babayin na lang da. Total hindi mo man naupod sa obra. Kaya tilain man to kuno nga grupo mga kaakson. Pero kaya ti siguro blara sa influensya sa makulo bagirim nun, do hindi giniguro magpasupir ining biktima nga si Rodolfo. Tiyamba ni balinaryo, nagkambal sa tatonta ng inomta. Kaya wala man ipasinadtuan ang aton nga istorya. Nagpauli ning biktima, pero tinamote ka nagurudaan sa suspect pero may plano gini nga magkuha sang binangon. Pagsulod sa balay sang iya nga bayaw nga si James Fernandez, ay tituod gid man kwaon tani ni Rodolfo ang binangon. Walang kay naagaw bala sining iya nga bayaw nga si Fernandez ang binangon, nakuha yato. Tisulod ko na sa balay do nakabati sila singgitan, do gamay guro nga kumoson na. Tiyara ka daan sa hubog nga daan ining biktima. Nagsulod man hingagaw ining upod ya una sa inom nga mo ning suspect mga kakson nga pakaisa nga ginkilala kay Benito. Pagsulod wala ko duruga mo, hinan-usan niya kabinangon ining biktima nga si Rodolfo pila sa abaga kag pila sa kamot ang naangkon sini subong ginabulong sa may ospital. Balita naman gikan sa Bacolod City Government Center. Storya kita face to face. Principal sa Bacolod City National High School, padayon ng inventory antes ang full implementation ng face-to-face classes sa Nobyembre 2. Isigisiging evaluation, damo pagidman sa mga kinahanglanon. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ito naman yung mga balita national, duwa ka mga militar nga mabulig kung tani sa disaster response sa Abra. Oy patay, ginambos kuno ka mga rebelde. Aksyon Radio. Sa ibang pang mga balita, ginambal ko, ining si Berhere, baka-baka sa obra, pero mag-abot kining tsimpo, nga makayo kay maplastar ang DOH, laban-laban sa isdog man isa po. Naman ang bal ni Vergere, ginako ya nga wala masekuno gintanyagan sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga sa mga DOH Secretary. Kinihimo lang masekuno sa buong OIC. Pero ti ang obraya do pang Secretary gyapon. Ilang kay ti hindi pwede kay hindi na political appointee. Pero inaumaon pa man lang pero dapat mo una ni Tanay sa nagabaka-baka subong alaw ay man ay ako wagi ko na numian sa hambal yang pulaton tanay nga magluwas kita sa pandemya kag maplastar na ni magbalik sa normal antes mag-appoint sa DOH. At ano nagiro ko nung gwaya ni Bergere sa DOH nido trial and error. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:16 na. Maayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa itong pagpangalagad ng Aksyon Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation Oktubre 27, 2022. Sa mga adlaw liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko ang mga balita ang natipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters aton Aksyon Correspondents. Handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahinan, Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ay, kumusta ang aton mga tagpalamati? Kumusta ang aton mga suki sa kahanginan sa 61 kabaranggayan sa Dakbanwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Attendance check na dabing iban, kamusta ang lakad sang panahon sa inyong lugar? Dugay abi, check taliwat, kido nagkanikana yo. Doon nagkanikana yung panyimpo naton. Pero nga nito na advisory dugay tapos sa report sang patrol, basibla karon sa gabi, gulpib lang. Gulpib lang bumundak ang ulanao. Pero naton ginapangayuan, no? Anyway, diri sa Bacolod City until tomorrow suspended ng klase. Kaya kinanunso na ina ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang suspension sang klase mga kakson. Pero dapat iklaruhon nila. Kaya may harap ba yung mga eskwelahan, pangka ng istorya, may mga private school ya bala, nga bisa na suspended na yung face-to-face classes naman niya kunumong, pero ang online classes, sige-sige ya. Sige lang online class. Ano gid bala? Kay para sa akon niya, magsiling ka suspended ang klase. Kaniya both na. Understandable naman nga pareho ang face-to-face kag ang online class. Suspendido. Galing kay may ban gid nga maskilahan, nagahirit ya. Duway lang yung kabatsag mo.
Nga ibanto yan nagapinaymunong na ho. Sila yung online class gid. Dahil kalaruhon tani no kung ano gid kung pwede na covered na sa suspension of class. Pero kung kita palang taon, bisan guro na regular ng individual, kasi hindi na nga suspended ang klase, dapat tanan no? Face-to-face kagang online class, di ba? Dapat wala. Pero nakatabalo, anong policy nila, base nag-iingagaw man sila. Pero dili kita na check nato na sitwasyon sa palibot sang syudad with Action Zil Minardo sa Patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. So dyan, magalumon nga hapon. Good afternoon. Kamusta da? Sige gyapon, kalomang kalangitan ta? Oo, medyo magalum-galumon sa Japon. No? May ni oras action dyan. Gusto sa may south nga parte, medyo sanag-sanag naman. Okay. Pero nagigani sa atong sa may syudad sa Bacolod, kag ang north Sinino, kung makitaan ta, doga, grabe, pagid ang galom. So, dito going south, no? Okay, ang tempo action dyan. So, kagati, subong ang kapaakay, nagani, no? Sang ugto, sinibala, mga around 12 to 3 p.m. Sinidili, magwanta ang kapaangon, kay gati, nagtulo-talithiman sa pipila ka mga areas, diri sa may syudad sang Bacolod action dyan, no? So, subong nga po, diri kita sa may dalan sang Lacson, sini action dyan. So, kundi ma-observe na naton diri ang lakat sang trapiko is ara na no sa slow to moderate sini action dyan no kahapon kay gati ang bitaw dira ng padayon man sa gyapon ang baral nga naging balik sa kani action dyan no sa may diri sa dalan sang Lacson sa tubang gidi para sang na Capitol no sa Capitol Lagun sini action dyan kaya timanami gid man kung may baral sini kay hindi maka pag gusto diko o kon na tiyog U-turn ang mga sinadre no mga dabay-labay ako naman nagaagi nga mga salakyan kaya no left turn man na dire no sa pedestrian ayon dire sa tubang sang Macdo sini action dyan. So subong hapon ang aton adre no nga mga kauturan so damo dira sa may lagun subong nga lagaw sini no apisar nga ti ang tempo subong daw medyo maluanon pa kung maulanon din man action dyan makagsimula sa nga klase hindi gid amo na kagutok no dira naman sa may dalan Araneta sa aton nga pag-checkyer kagina sini action dyan kagati ang iban nga mga areas subong no balik naman sini ang ganit tawag ang mga dalan no ginapang close sa nga nagdiligat kasi mga pipila pa man sa mga dalanon ang ginakayo sa gihapon especially dira sa may dalan sang Burgos no ang dalan sa may Lopez High na dapit sa may Burgos Cemetery dapit kay gasdalan sa Araneta man sa tubang sa Metronome no kay ang drainage sinadira nang sige pagsagihapon ni nila sang kayo kagati ang preparasyon man no agad this week guro ang BCPO ma-deploy man ni sila nga mga kapulisan action dyan para sa piyesta minatay sini o kung sa mag-abot na Nobyembre 1. So, sini nga week, no? Basta maka-deploy na ang BCPO para mag-secure sini action na dyan. Kagati, wala pa man nabalaan kung may mga limitations ang oras. Kasi subong ka, wala naman ganda cases sini ang COVID. So, depende pa na ako na sa may IATF action dyan. No? Kagati, subong nga hapon kag okon nga adlaw sa tundring nga pagkuha information sa mga police stations so man sa mga dalagpuan gid nga mga hitabo action dyan nakagati amo ni kagina ang accomplishments naman sa RPDEO in ang bypass operation which is karon aton man ihatag ang mga detalye kag impormasyon action dyan so far action dyan amo na ang latest update naton diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Medyo magulo-gulo umon sa gihapon ang aton nga kalangitan mga kaaksyon sa siniman nga mga tinion. Siguro kay iban nga area kasi gigapon na inulan bla. Kita ko din sa mga pictures may ginapadala aton nga mga listeners. Pero hindi niya diri sa Negros porque ito yung sitwasyon sa Albay ho makon mo. Ang maestra. Kasi sagid pero kay alin ni siguro so yang eskwelahan nabtan ko ba na bundak ulan ay naglangoy-langoy nilang sa pagwa kaya ang tubig hasta na sa Duganyo din ni area sang sa Albay no Oquindo Elementary School do Oquindo Elementary School hindi ko magsala pero Albay area na ni mga kakson padala di sa aton nga listener siguro nagapamati ni no sa live streaming
And dito mga kaakson ha, dugay may update galing nga ginpadalang Philippine Army. Basi ma-i-edit na lang dugay iton nga news item regarding kinag-increase mga kon musubra 2,000 na ka mga individual ang apektado sang baha dito sa area sang Gilungan mga kaakson. Pero this time check tabi kamusta naton ang pinakaling lakat sang panahon. Bonaton ang aton nga weather forecaster sa ning hapon si Mr. Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather bulletin. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Sir Gan, good afternoon si Action John Diaz sa Action Radio. Sige, good afternoon dyan, no? Sa aton mga listeners, good afternoon man. Alas 4 o kon sining hapon ang 24-hour public weather forecast naton angot sa kay tropical storm ang classification karon ni Paeng, no? Category 2. Nagaantad din siya karon sa distansya 520 kilometros sa nasidlangan sang Burungan City, Eastern Samar. Okay. 11.7 degrees north latitude, 130.2 degrees is ang nahamtangan niya sa aton coordinates grid. May 65 km per ora ni ang iyang kabaskugon nga hangin. Nagamadlos siya masubra sa 80 km per ora. Nagagihon siya padulong sa direksyon na bagat nga nakatungdan southwestward, no? Kag si tropical storm Paeng idulot yan ng maulanon nga tiyempo nga may pagmadlos nga huyop sang hangin sa kaprobinsyanan dito sa Samar. While ang tropical storm kag ang shear line sa Mimaropa sa Bicol region sa ibang nga bahin sa Kabisayan kag Zamboanga Peninsula. Idulot yan niyang magalumon nga kahawaan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang Metro Manila nag-influensya ang northeast monsoon, nagapabilin man nga may pagulugal ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May mahinay ini siya nga pagtupa sang ulan ukon pagtulo-taliti. Ang iba naman nga sa Mindanao ang naga-influensya sang lakat sa ilang tiyempo muning localized thunderstorms. So idulot yaman sa gihapon ng may pagguum-guum sang kahawaan hasta nga magalumon ang ila kalangitan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Okay. Ang aton karon nga forecast wind kag coastal water conditions ang aton shoreline ari kita na paidalom sa may kabaskugon nga huyop sang hangin magahalin na amin na sidlangan kag may ara na kita natandog ang sea surface naton sa aton baybayon kasarangan hasta nga mabalod na ang aton baybayon sa probinsya. May wave height kita nga 2.8 hasta sa 5.5 metros ang aton nga astronomical tide. So, nagaupod kita sa mga seaboard sang Northern Luzon, Central Luzon, na sidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Ang aton nga taob alas 10:57 karon sa gabi, 0.9 metro, no? Ang kadalumon magabalos ang unas alas 3:11 karon sa kagahon, 0.7 metro ang kanabahon. Alas 5:26 sining hapon dugay-dugay pahuway na si Haring Adlaw, magapakita ini siya alas 5:38 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon sa aton nga temperatura ari kita sa 25 hasta 30 degrees Celsius. 37 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Okay. Ulaton naton ang aton nga update karon tropical sa aton nga tropical cyclone bulletin number 6, no? Alas 5 alas 11 pa ni karon Okay. sa gabi, no? Aksyon diyan, no? Sir, Para may diri update sa kita. aton bala, medyo nagkanay-kanay ang panahon. Does that mean nga dumaon tataning pag-ulan or basi karon gulpe ni mag Nagakanay-kanay. Oo. Nagakanay-kanay ang kahawaan naton kay nagakonsolidar ang aton nga galom ari sa baybayon sa Philippine Sea. Basta may bagyo gani nga paabuton quiet before the storm. Quiet before the storm. Exactly. Way pa ni matapos-tapos. Oo. Ang forecast sa aton nga pag-asa may extend biyan ni siya sa November 1 kag November 2. O daw makalabot pa kuno sa November 5. Okay. So, diri sa aton, ang aton nga isla sang Negros, medyo nahigop yagid ang mga galom, no? Ang panay halos na takloban niya sa piyak naton nga isla,
Ang Cebu mahawan man daw Central Cebu. Pero ang porsyon naton Central Negros papanaog may mga light to moderate lang ang mga pagulan. Okay, Ang Bacolod daw clear na. Okay. So diri sa aton medyo clear pero hindi to dapat Oo. mag kampante kag kumpiyansa kay Basim Oo. Lao. Ang geographical location niya sine, no? Daw nahigop ya halos nga pangano damo na nga nagkanay-kanay ta. Okay. No, nagakonsolidar ang iyang circulation, no? Nagadamol siya nga nagadamol dason ang length kag span niya gadako. Pero ari pa siya sa open sea surface. Gani ng wala pa Philippine si di Sea. ba ka landfall. Ang landfall hindi pa nato ma-determine kay ma-recarve ni siya mo pasaka pasaka. Ang aton nga mabatyagan tani later on ang trough o kon extended elongation sang iyang circulation. Okay. Muni. Sige. Sir Gan, thank you, Ged. Good Pwede afternoon. action dyan, no? Ngayong gabi. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Gincheck ta lang ang pinaka-latest mga ka-aksyon nga weather update. Gikan sa ito naman nga PDMPD. Thank you so much, Mr. Gani Republica. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:29. Mabalik ang aksyon reports after edition pagkatapos gid lamang sini. Cellphone Plus Gold. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa nga mga ayo, sige nagbakal simpul, hindi ko pa Aksyon Radio Philippines, standard time na 5:40 na. Antes pa man ang report sa aton nga patrol, no? Mayang hapon dira kay Ma'am Ana Sinoro, good afternoon kay Louie Andas Sr. Mayang hapon man kay Bret Hart Tunato. Mga ka-aksyon sa liwat, no? May ara sa mga anunso regarding sa mga suspension of classes diri man sa may Negros Occidental. One of which ang hinubaan palayag naman nga kaina, suspended man ang klase diri sa may Negros Occidental, particularmente na sa may Bacolod City. Pinaagi sa Executive Order number 51, gindeklara na ni Bacolod City Mayor Alfredo Abelardo Benitez ang suspensyon sang klase tanan nga level pampubliko kung pribado man sa sunod sang Bacolod subong adlaw Oktubre 27 tubto 28. Was nga adlaw mga ka-aksyon bagod man sang epekto sang tropical depression kung tropical storm na subong nga si Paeng. Ang ibang mga lugar pag diri sa Negros Occidental nga nag-anunso, inyo man mabasahan mga ka-aksyon ang pinakauli nga update. Pinagi naman sa aton nga official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:41. Aksyon hen. Okay na? Sige. Check na to mga ka-aksyon. May isa ka bypass operation nga ginparigayon sa ning hapon diri man sa may Bacolod City. Ang aton nga patrol si Aksyon Zil Minardo, personal gid ka inang nga nakasaksi, no? Kinakitaan niya mismo iniging conduct na bypass operation sa may Negros Occidental, no? Diri sa may Bacolod City mga ka-aksyon. I-check natin mga ka-aksyon si Aksyon Zil Minardo sa patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Detalye sa report na natin si Aksyon Zil. Aksyon Zil, mayang hapon. Action dyan, naaresto ang isa kababae no kaya ginakabig sinipang nasulod sa top 10 priority bilang sa kategoryang high value individual sa Bacolod City Police Office. Action dyan. Okay. No kaga ini nakuhaan o kan ang suspect ang ginakilala kay Merenisa Ong alias Tata 40 anyos ini siya
sang Bacolod. No, kaga residente ini siya sa nga barangay at 22 Bacolod City Action dyan. So, tikagina, nabaklan ini siya. Positibo nga nabaklan sa nga 3 ka sa shades ni Action dyan. Sa nga inasuspetsuhan siya mo sa large hit sale. Kagati sa balor sini nga 30,000 pesos Action dyan. Okay. No, pagdakop na, pag-fresking sini Action dyan. So, nag-fresking niya babae man nga operatiba. Dito na ni na-recover ang gold nga pouch, no, nga may unod na Action dyan. Ini ang mga drugs nga nakuha, nga pulo ka sa shape pag Action dyan, no, nga dalagpo, kag isa ka bulto ang nasulod sini sa face mask, no, ang pulo sa isa ka face nga isa ka bulto sa face mask man. Okay. Nga isa Action dyan. Kag nagdangat ini, no, sa 10 gramos ang na-recover diri sa may suspect kag mayara balor nga 680,000 pesos Action dyan. Kag ini nagluntad ang bypass operation Action dyan. Diri mismo sa may Sharina Heights, Barangay Takuling sa Diriman nga syudad sa may Bacolod Action dyan. Kag subject for drug test ini ang suspect, no, kay kagina sunod diri kay sa team leaders sang RPDEO nga nakaagi na ini preso si Merinisa Ong Action dyan, no, sang the year 2016 bala nadakpan upod sa iyang live-in partner. Galing kay naka-avail ini sang plea bargaining Action dyan, no, kag nakagwa, no, kagati subong nadakpan naman ni Wat kag pasakaan naman sang kaso ni, no, sang paglapas sa Republic Act 9165 Action dyan, no, section 5 at kag 11. Action Zil ining bypass operation sa kilid lang sandalan. Kung makita natin Action dyan, ara siya sa medyo suludlonan siya. Pero ginaagyan gid sa mga salakyan man, no, dira wala sa may cooking building sa likod sa Action dyan, may bangga na sa City Heights Eskwelahan. Okay. Kung makita ta, yes, dira na consummate man ini ang suspect Action dyan. Kung baga lapit lang gid sa may Station 6. Lapit lang gid sa Action dyan. Okay. Okay, tiga, mga gabaylo-baylo, ang location sini nila, kaya tiga ginagaw-ulan pa daw, gisol-isol pa man Action dyan. Kung baga Action Zil ining subject sa bypass, wala sa gin bypass mismo sa balay. Ang baklanay, ara lang gid sa may dalan na tabo. Yes, ara lang gid sa dalan sini ang pagdawanay, pagbayranay sini Action dyan. Action Z na mensionar mo man, nga isa sa kalika job order casual kung JO sa Bacolod, sa syudad sang Bacolod. Pero dugay na? Sinilang Action dyan, no, wala niya gid bala na kung ano nga year. Okay. Pero casual, siguro Action dyan, sinilang gid. Pero anyway, isa na sa butang aton i-check, no? Kay tikon for so long, I know for sure nga gin-undergo man na sila abi sa pinadala ka mga drug programs, anti-drug programs sa LGU. Pero anong specific nga trabaho Action Zil bilang JO? Anong specific street job? Street sweeper ini siya Action dyan. So meaning, kung street sweeper siya, dira sa may Burgos. din sa naidalom sa LGU gidya or sa iya ka IPM? Iya gid si ka Action dyan, kaya ka job order sa nga city, sa LGU gid. GSO, General Services. So dra siya na-assign sa may Burgos. Correct Action dyan. Napamangkot na Action Zil ang team leader, do kilala naman ni ang police lieutenant ngayon yung team leader. Napamangkot mo siya kung ano nakalawig nag-engage sa pagbaliga sa drugs ining si Ong? Wala pa Action dyan, no? Ang kaya ginamonitor nila Action dyan, medyo madugay-dugay naman. Ini ang ara na sila nga watchlist man kinakagi na sining preso Action dyan. Oo. No? Kaya for example, kung dugay na sa nga ga-engage, and then nag-apply sa for work sa may LGU nga mag-JO siya, wala gid guro ni na monitor, no, nga nag-engage sa sa illegal drugs, ginabaton lang siya nga magtrabaho dira. Ang problema sinadra, compatible lang iya nga pagtrabaho bilang street sweeper, ginahimo iya gamit fronte, tapos gasigi siya ginagapon engage sa pagbaliga sa illegal drugs, inakon mapamatud-an gid nga ining mga illegal nga droga nga na-recover sa iya gid. Kay until such now, subong nga mga tinion, ano pa gid man lang ni say, ginatawag ba naton nga suspect, no? Action na Zil. Amo na concern lang ko kay di sa sang syudad, kung ano na siya kalawig nag-engage sa illegal drugs, kung magsiling kita bag-o lang sa na-hire,
wala giniguro na background check, no? Ining suspect. Correct action dyan, no? Nga may ara siya gali isang previous sining record action dyan. Okay, amo na knowing nga dan action jail nga na prison na siya before? Amo gani, kaya kagina, ka-interview ko, hindi siya mag-sabat action dyan. So, right niya man na, no? So, hindi naman siya mapilit. Pero i-check ta ni Liwat, no, sa team leader, reaction dyan, kung doon nagito at kalawig, para makuhaan man sinibala kung mabalaan natin action dyan, no? Kung ang mga kasululod, sine, no? Kung dari man natin mabalaan, kung gina-background check, biskan dari mga casual order, o kung mga job orders, dari natin, sa may syudad sa Bacolod action dyan. Gani, man Katie, it would serve a lesson man mo nga tapat, siguro, pati siguro mga J.O. Parebla sa police, di ba lang police, gani nagpa-undergo drug test. Yes. Kaya drug testing alone could not justify whether you are involved or not. Kaya ang basang iban, ang bagay sa mga previous interview pwede lang man ay nga wala kagagamit, pero nagaduso ka mong, di ba la? Correct. Oo, ini siguro, di subong action zeal, wala na sa partner, wala sa pamilya, siya lang isa nagapuyo. Yes, na siya action dyan, nag-board na ni sa, sa may barangay 22. Siya nag-board sa 22. Tingnan nakalabot na sa action zeal sa may Sarina, digto na consummate ang transaksyon? Sa akong information, sa action dyan, na may isa ko kapamilya, yung istorya, na daw ginakuha lang na siya sa salakyan. Nautod ang linya guro ni action zeal. No, anyway, ginano talang kiti, taga barangay 22 siya. Naglabot sila mga kaagson dra sa may Sarina Heights. Digto na consummate ang bypass. May mga information nga hambal ni action zeal bago lang wala ito natapos. Ginupod sa sakay sa private ng salakyan. And then digto lang sa may likod sa Sarina Heights natapos. Action zeal, amo na? Yes, correct action jam. Kita kagina. Lugabay-lubay. Walang sila ang location. No, kung diin nagide sila sila madagdag o kung na mabaklanay, okay. Kabalo naman sa mga man sila mga maraon balaksyon dyan. No, so dito na ni sila ang final nila kagina sa may barangay Takuling na. No, ginagyan man ni siya sa mga salakyan sa mga tao, pero do hindi gid bala mo na ka-permi action dyan kay suludlo naman sa may subdivision. So, dito na sila ang nagplano na dito madagdag action dyan. Kung baga action zis na nagpamangkot ang landmarks kung dra ka bala katultos ang Bacolod City National High School, tatabok kasi na may apartment, di ba? Do may isa ka dormitory, may alagyan na action zil nga do, I think do 2 lanes man siya, no? Pero padiretso sa likod to. Dari kung ibutan ta bala action dyan, ang may ngalan gid nga Sarina Heights. Sa tuo. May ara na dira bangga sa tuo. Nandra pasulod. Sa tabok sina, yes, ara na dira siya. Tapos mapa-right kapag iluwat. Amo na nada. Yang tadlong sina, ang gate na action dyan sa eskwelahan. Yes, dira nag-transferred ang bypass operation. Pero ining nag-conduct sa operation, ano gini action zil ang team man nga unit na led? Regional Police Drug Enforcement Unit yan action dyan. Okay. And top 10 siya sa Western Visayas or Bacolod City lang? Sa Bacolod, nabutan nila silang action dyan. Sa Bacolod City nga top priority okay. Top 10. Ako na ara sa sulod sa top 10. No? Pero wala na nila kung ano siya nga top HBI action dyan. Kaya kung kumparar mo to kay Liscano, ito na nadakpan sa Victorias ang 1.3 million pesos nga drugs. Top 10 to siya bilog nga Western Visayas. Inisaya, ara sa priority list pero dali lang sa Bacolod City. Yes, action dyan. Sige, thank you, Action Zeal. Is action dyan na mo ang balita nga gikan sa patrol. Ini si Action Zeal Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action Zeal Minardo sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time na 5:52. Magabalik kita. Pagkatapos gid lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay
Siyempre amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon niya siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanaw sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Umanak na mo. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag trangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw mayara Balita na patas! Maayong hapon dala ka Estorninos Eli. Good afternoon. Maayong hapon kay Ma'am Homa Lumina, Ma'am Mary Ann Valenza Ikraila. Good afternoon lang kay Sir Louis Aldas Sr. Good afternoon. Kay Ma'am Lorna De Helensa, kay Athea Kim Iriman. Para man si Ma'am Christine Minyes Villalobos nga naga-monitor gate. Si Adi Sukita Tabilona. Greet lang ko na mo po dyan sa obra si Jacqueline Neri, Chona, Junani, Jimboy Ledesma, kag sang Leo Lamila, kag Dante Navarrete. Clover Aguirre, good afternoon. Gikan sa Banwa ko no, sang puto kag pinasugbo. Banwa sang Manapla. Wow, kompleto. Kap Mayo, ano? Sir Ray Flores Barrioga, good afternoon. Sir Jose Moncal Torilla, good afternoon man. Ma'am Helen Esco Sarita, good afternoon. Ang pinakagwapo nga si Stain McGronfield, ho? Nagka-comment ni si Stain McGronfield, ho? Stain, ari di bala. May nagka-komentary sa topad ko Stain McGronfield, ho? Ari di ang tita ng silagay. Aksyon Radio Philippines Senate Town na sa 5 na. Lapaw na kita sa panahon mga ka-aksyon pasensya gid sa ibang mga mensahe. Mga balita karon nga dugang sa aksyon firing line with aksyon Marlon Hinovea. Inyo na batiyan nakabusan nga pagpangalagad sa atong panatuntunan na Action Report Afternoon Edition. Wabis kita nga presentation Oktubre 27, 2022. Subong nga hapon liwat naman kita or bantay ka mga ka-aksyon karon na sa mga balita pagin, no? Salamat gid sa tunaman nga patulwan Navarra Patrol, Action Zil Minardo, podera kay Action Niño Bugina. Ato naman nga News Center Action Dale Salazar. Dili naman sa studio ay Master Control Technical Side upod naton si Action Henry Espolgar kag Action El Rey Dotilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action Jan Diaz, nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay, kasubo man o kung kabudlayan. Hindi ini ang panghampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!